para kamo sa field. Okay. Kadang isa on leave. So nagapanawagan na ako, ma'am, kung pwede matagaan niyo ako. Oo. Sa nakakilala sa ila, palihog paalinton, salamat gid, Attorney Tanyada, Bomboan. Okay, sige ma'am. Salamat ma'am. Yes, ma'am. You're welcome. Okay, sige. All right. Anyway, Attorney Tanyada, anong mga tips mo nga mahatag? Pareho nebla, kung yung mga ginaproseso kay Tidebla ang Bacolod Housing Attorney, gina-award na sa tawo. So, anong imo nga tips na sa mga benepisyaryo sa BHA Attorney? Ang ako na mga inspektor, inspect lang na sila. Oo. Pero kung magpapapirma sila sa mga blanco, nga hindi magani kompleto, never sign anything. Oo. Kaya base mga impostor lang na bumbuan, then they are after up for something nga madayaan nila ini mga beneficiaryo nga mga balido kag legal nga mga beneficiaryo. So ako niya nga advice sa kay ma'am kag tanan nga mga beneficiaryo sa relocation site, whenever may mga problema kamo kadto kamo diretso sa Bacolod Housing Authority. O kung ano man nga housing authority sa inyo nga locality. Ang point dira kung ang mga personnel dira nagareklamo perme nga wala tao tungod ka sa field may ara ginaya in charge dira ya talagsa na nagagwa kaya mo inang naga-entertainar ang mga field inspector na yun, they are just being kinasugo lang na sila isang opisina nga maglagaw kung ara gid man kung legal gid man mga inspector pero may ara gid na mabilin nga maga-entertainar sa mga aplikante kag sa mga beneficiaryo nga may ira mga concern sa opisina sang amo nga housing office sa Bomboan. Okay, sige. Attorney Tanyada, thank you so much for your time, Attorney. Yes, thank you man Bomboan kag sa aton mga tagpalamati kay Sir Eddie Figueroa, madamo nga salamat. Ang inyong abogado sa Kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na mga nagasiling sa inyo. Thank you. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa ato niyang abogado sa Kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Why na kita iya mga kabinamin niya tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sang Bombo sang Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor sa liwat. Sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takna 3:00 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome sa aton programa sini nga hapon, ang Dr. Bombo. Diri sa DYWB Bombo Radio 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subo nga adlaw, petsa 7 sang Agosto sa bulan sa tuig sang 2022. Kag sini nga hapon na inyong maging kaupod si Bombo Carla May Defensor. Mayong hapon mga kabombo, so happy Sunday sa inyo. So do medyo maulano no kung na mainit-init man ang aton sini nga Domingo no. So do nagala kay lain ang aton sini nga paniempo subo nga adlaw mga kabombo. So kamusta ang inyo sini nga Domingo? Tiyari naman kita, magadulong naman kita sa nga mga impormasyon regarding sa aton sini subo nga mangin tupiko mga kabombo. So sa subo nga hapon ang aton sini nga tupiko mga kabombo, ano ang basic nga asma sa relationship kag observance ini sang National Lung Month celebration mga kabombo. So hibaloon ini naton kung ano bala ang asma. So mayari kita diri dutay no nga impormasyon regarding ni sa asma. So mayara sang 3 main causes ako ang asma, among airborne allergens, pollen, ang mga dust mites kag mga mold pores, pet dander kag mga particles sang cockroach waste mga kabombo. Sumayara sang respiratory infections such as common cold. Amo ini ang mga causes sang asma mga kabombo. So ibalon pagidini nato no kung ano ang asma in relationship. Ibalon ni nato no kaya apod naton subong hapon mo si Dr. Cesar Yap. So amo ning aton subong no nga mangina guest doctor mga kabombo. So ato na i-welcome ang aton sini nga guest doctor si Doc Cesar Yap. So Doc, mayong hapon, welcome again sa Dr. Bombo. Yes, no, Bombo Carla Defensor and tapos na may hapon, no, sabi ko tapos sa diwan gabundi ang Bombo sa Bacolod City sa mga palanggan dito lamati. Nabi na sa Facebook live. Oh, good afternoon sa inyo. Yes, Doc. So, Doc, mayong hapon liwat, no? So, Doc, ato naman inisubong nga mangin tupiko amo ang basics sang asma kag asma in relationship, asma in kama. So, ano naman ini ay hand, Doc? Ano, diri kita anay sa basic sang asma. Ano ini ang asma, Doc? Yan, no? Sitang asma, siguro pamilya naman sa ating mga balatian, kaya tapos sa ating mga bubukar nga may adat nga mga sila mismo may asma o ilang parinti, ilang tigupa may asma man. No? So magsilita ng asma sa chronic na klase sa balatian, sa chronic, pabalik-balik, no? Hindi dahil sa acute na pagkatapos siya, wala tayo, no? Pero ikaw, infection ka, nagkalimunya ka, nag-ayo ka sa antibiotics, so dahil na mabalik. Pero ang asma ya, chronic na siya, kabalik-balik na siya, progressive. No? So, ang hindi lang galing manami sa asma ya, kay kung alang-alangon, basi iya madulaan si kabuhi ay sa kapasyente. Kaya man magsinita ng asma, ang imo sila yung tubos ng hangin, no? Ang tubos ng hangin, no, balitan din, dako yung buho, no? Ato yung bronchus. Kung galing sa asma ya, nagdamot din siya, ang iyang lining, puno sa flemas, kang nagasipot ang muscles, so ang buwan niya, kung saan niya mo nikadako ang buho, nagagamay siya. No? So, panagamay gani siya, amo na, nagapaliho na dayon. Among tawag na ito niya nga, wheezing, no? Nagapis siya. So, putsilingon, kung matagan mo gani isang inhaler, kapon utilization, tayo sa kabulong, na pampa-relax ang bronchial muscles, nagahalog siya, no? So, nagasulod ang hangin, no? So, putsilingon, daw mampawan ang ginawa sa pasyente. Kung galing, temporary na siya, kaya temporary, kaging relax ang muscles, no? Nag-abritood, nagpapasok sa hangin, pero bumukarda ang ang inflammation, no? Sa lining, ara igagapon. So kung ang inflammation is ara igagapon, nagaulat naman na siya sa chinko na may allergy na naman o kung may trigger na naman ng asthma, no? Itong nabatari ng badya nato niya, either allergen, katulad ng mabaho ng mga gasolina, no? Mga fumes, mga pollens, no?
So makikiko naman to dito, makikot na naman dahil kay man ara aya ang ubag. So nagahulat na iya kung gaubag sa sulod, nagahulat na siya nga may makaklo naman na pasyente kag ipot naman sa liwat ubag. Yes, Doc. So, amo ini ang asthma, Doc. So, Doc, ano ni ang mga causes ng asthma, Doc? Yes, na tinatawag na ito yung triggers, no? Yes. Triggers. Kasi sila nag-trigger sa hapo. At kalabanan din sa atin sa Pilipinas, yung ginalisin yung house dust mites, no? Napino sila natipig, hindi natin makita, nag-install sa atong ulunan, sa punda, sa country, sa mga daan na bayo, sa mga papilis, no? Dahil nga, yung house dust mites na ini, no? Ang ilasin nila nakaano ng buding, no? Ang buding, ang kaspa naton. Na kung may mahigda na galing sa country, so sa nagkapistan sa dayon. Pauno daton yung buling, atong kasma, atong pagmatura, kag kung mamuspon sila, kasi sa recounts mo, no? Mangipot sila, kag maklo sa isa ka tao nga may asma, ang ilang hiko na trigger din sa ubag, ang tubos ng hangin, kag nag-ikot na naman. No? Hindi lang ina, no? Nga matagin na ang mga pollens bakit sa mga bulak, no? Sa mga tanom, no? Na kag ini mga danders, no? Kasi lang nga danders, no? Abi ko suna balahibo sa high school ako, abi ko na yung danders, balahibo sa ito, balahibo sa kuri. O tigalian danders, danders, dandruff. Ang kaspa, galias, ang balahibo sa atong mga pets, no? Yung mga sapatan. So, gaupod na siya, puto ventilador, siya muna dayon, kag maklo naton, no? Nag-aabot dayon. Ini mga pollens, no? Na nag-trigger ina sila sa asthma attack. So that's why even activities, no? Sex, dagan, exercise, kung di ka maayo, no? Nag-ipot ya ang imong tubos ng hangin pupukaan. Okay. So mo ni kali kung kaisaya Doc ka mabatsagan gidaton nga nagapangatsi kita. Amo na siya, Doc. Yes, no kay man aton nga ilong, ang lining sa ilong naton, diretso man to sa lining sa aton nga tubos ng hangin sa aton nga baga. Konektado na sila, no? Konektado na sila. So that's why tama naman nimo, no? Dasugod ng isa sa ilong lang. No, may maklo ka daw mga sika, no? Si kulon ikaw, kasi pag mo tubos ang ilong nimo, ay kung magubag sa sunod hubag na tulad sa talong. Kamunan ko na. No? May mga triggers magaling iba, no? Katulad sa mga artificial coloring. Alungan nato sa mga sisirias nato, no? Tanawon nimo magbakagit sa ingredient kung may ara nga FDC yellow color number 5, no? Artificial coloring na sila, no? Nag-trigger na sa hapo. Ini aton mga beer, no? Ini aton mga pizza pie, no? Kay mga sulfites na sila, no? Nga para malang hindi dali mag-itom, no? Na ang atong ginakaon ka magpanamid. So, may aras na nga sulfite nga kung taon nimo, tapos dito may mas sulfur dioxide mo nga tiyan, mo sa gas, pag pick up nimo, kung may aspa ka maklo nimo, kaninong kabier, nakakapitsa, for example, nagkainita mo na, no? Sulfite, papuwag ka dayon bukar. Okay, so muna ya Doc ang makapatrigger gid Doc sa nga asthma. So ini Doc ka makuha ni sa aton sini nga mga ginikanan ini nga asthma, Doc. Precisely, yes, no? Hereditary ang asthma, no? So naton nga ginikanan may hapo, no? Asthma, persons with asthma, they could have sakit na blood pati ang asthmatic, no? So kung is na sa PWA na, no? Persons with asthma na, no? Kung isa ka ginikanan, ito mo kung amay is a person with asthma, laban-laban, no? Ang kabataan may asthma madugo pa. Yes, Doc. So Doc, may ari ni mga types man ang asthma? Masili ka nga type, anong naminimo ng mga kaya mabalantag niya sa asthma lagi kaya is yung isa ginang klase niya ang nga tinatawag lang ang kahubag sa sulod na bronchial hypersensitivity, no? Kahubag sa sulod, no? Na may haraman niya nga klase nga sang ni mga asthma ba lang nga nag-trigger sang hindi sang silinga nga bronchial kundi sa heart yan, no? Na kung may heart failure ikaw, ang imong sa bagan yung blood may gumus-gumus sa kuwasi imong tubos ng hangin, yes, no? Tag natin interstitium, pag naamo sila cardiac asthma naman na yan, no? Hindi na si bronchial asthma o bukar. Okay, so tiining asthma ya Doc, ati makapa gini makamamatay gid ining asthma. Anong tawag sa makamamatay nga asthma, Doc? Nagtatawag ng acute severe asthma. Sa una ang iya nga pangalan is status asthmaticus, no? Nag-islan na siya, damo ang hindi makikita kung anong status asthmaticus na yung tawag. So, gan-islan na ito niya sa acute severe asthma, no? So, na status asthmaticus. So, ang ini siya nga, sintima mo na makamamatay, kaya nga, posible ini siya nga, right in front of your eyes, no? Damo niya kita kami sa una sa emergency room bala.
ang pasyente, papunta ko pila na gitong papunta din na ginawa. Oo. May lang kung active ikaw, no? So may mga sinyalis ng active severe asthma kung sa atos asthmaticus, no? Ha? Hindi ikada diretsyo na hambal, hindi nakatapos ang 2 sentences, no? Tapos badasing niya pag ginawa. Kung sipo ni mo kada minuto, butang tabi ang robot tabi 6 to 20, no? Iya ka 30 na kada minuto. Galagas na siya, no? Tapos maginawa siya, normally kita maginawa ka gagwato niya siya, no? No, inhale, exhale, no? Inhale, exhale. Yes. Sa status matito siya kung grabe ng asma yan, maginawa sa imbis na magkahabok ang siya, napasulod na yan. Hanggang mo na, nagdalom ang gilili mo sa private area, no? Na, kay man, barato na yung tubo sa hangin. So, tinawag na kapasulod. Ang heart rate, yung tanawon, gas ka naman, galang po sa 2 kada minuto, no? Na, makita mo daw, nagapalang panglapsi na pasyente, manggipong na, no? Pananggip na kanina sa dito na isa man namin, no? Daw dito kapatid ko na. So, matawag mo sa acute severe asthma. It is a life and death situation, no? Because, pag ginawa mo, pwede mo untad in sibila in just a matter of time, no? Kung hindi mo, saksakan sa tubo, ito na itong lang industrial tube, no? Kapit ikot mo, kung mo saksakan sa tubo, kung matakot sa makina, o kung sa bubag, no? Na makapaginawa sa iya, kasi matula natin ang pasyente mo. Okay, so amo na saya Dok ang signs no o kon ang sintomas sa nga asthma Dok no. So mabudlayan ikaw sa paghambal, mayra nga times man nga nagapanglapsi na ikaw, nagapale na ikaw, nagapanglapsi o kung naga-dark na himo sini nga lips. So amo na nga kung kaisa, mayra sang iba nga ginabutangan na gidya sang tubo Dok. Amo na ang ginahambal nga severe na ang asthma Dok. Yes, tama, no? Sa sa picture na to, actual na ito nakapasyente, no? Nag-intubate na to, nga, grabe yung nakapo, no? Basta kung sa mga Diyos, no? Sa kung sa mga Diyos, just a matter of days, kita mo na sa ventilator, tayo sa bulong para sa kubag, no? Nakasunod ng oxygen, nakatagod ng pasyente, of course, na-extubate. Kung sa extubate, at yung intubate mo dito ng tubo, okay na pasyente, after pinaka days, kinuha na mo, no? Ang pasyente is natubig, lubukan. Yes, Doc. So, Doc, pwede kita na makano, Doc, sa mic, kaya do medyo nag-anipis ang aton sining sulod, Doc. Okay, so, abo ka tayo, Okay, gahinay, Doc, oo. Pero, pati wala mo tingog? Patinon siya, Doc, pero do medyo manipis siya. Okay. So, standby na po? Adjust kita na Doc, no? Para at least nga maklaruhan ang aton sining informations nga madulong man sa aton sining kauturan, Doc. Do medyo manipis ang aton sining sulong. Hello, Doc? Yes. Okay na kita, Doc. Okay na siguro, Doc. Okay na po ba tayo? Hello, Doc? Okay na. Yes, hello, Bukar. Yes, okay na, Doc. Okay na, Doc. So, okay na, no, ang aton sining audio kay Doc Cesar Yap. So, Doc, ang ini, no, muna kung kaisa ang ginabutangan kita sa tubo, bangod nga hindi nagid kaya, no, sang aton siniya nga ginhawa ang, o kung hindi nagigitaya maka ginhawa ya, Doc. Yes, tama din na, no? Ang mga industrial tube, na-intubate na, ang saksa sa bumaba, dito at sa imo yung trachea, no? Sa imo yung practice mo ng baga, para ma-seguridad, no? Masigurado ng airway, at sigurado ganyan sa kuha ng hangin. Kaya kung may mapilit na mga flemas ito, isulit lang din na sa acute severe asthma lang po ka, ang yung mga flemas, hindi mo na yung sulod, no? Naging po siyang pupus flat. So that's why hindi na nasunod ng hangin, hindi mo nakuha ang hangin sa baga. So muna nga kung saksa mo tubo, tayo mo sa papadukto ng flemas, mas action mo dito, makuha mo itong pugit, itong pupus flat na nagpara, ay nagkawasulo ng hangin. So mapapabila pa siya okay. So, amo ina galing ya, Doc, no? So, Doc, ano ni ang tubo nga ni may oxygen na ini nga dala, Doc? Yes, kapita rin pagi ang atong makina, ang mga mekanikang ventilator, ang makina, ang mabulit ko ginawa sa iya, no? Kung lang magkata sa ginawa, malipat sa ginawa, ang makina ginawa sa iya, no? Kaya ito sa hangin. Mula tayo set up na kung ginawa ka na minuto, no? Kakagada mo sa hangin, kakagada mo sa oxygen.
ang ini gali Dok, no, ang ini nga tube nga ni nga ginabutang na sa sulod, no, o kung ang ini nga tubo, so ini nagabulig pa ini sa aton sini nga mga kudurang nga superar sang severe nga asthma, ang ini nga tubo kay bangod nga mayara sang oxygen niya nga dalaya Dok. So Dok, ini ano niya Dok ang ini nga asthma in a relationship? Yes, diba? So, kasi sa asthma in relationship, kung may asthma sa pamilya, ang ginabulong sa doktor, hindi na ang may asthma, kundi ang bilog, hindi ang pamilya. No? Relationship sa family. Kung may asthma pa din, isa kasinuga, puno mo hindi na siya, kundi pati yaman niya ba na, kundi ang asawa. No? Kaya dako ang impact sa pangabuhi sa katao nga may asthma, kung hindi hindi ang iyang kay tugma, no? Kung anong himuon, pati sa iyang lawas, no? Sa iyang kay tugma, sa iyang bahana, for example. So that's why, kailangan din ang informasyon, no? Na para makabalo ang misis o ang mister sa sitwasyon sa iyang bahana. Kaya matadamo siya katapog, no? For example, hindi ka makag-grade diretso. Kaya kasi lang mag-date pa lang, ginubiyanet lang ako, excited ka na, posible nga po ulit ka, no? Tapos pag-date nyo dito, may makaong nga dito na namin, may masimutan ka, dari-dari ka na yung puon, kita ka naman sa imo na yung inhaler, no? Muna pala. Yes, Or, hindi ka mo kahalo-halay, sorry, no? Kaya nga, kasi ko, budget ko lang yung nga, budget ko lang mga pana, ay, kung di makilo mo yan nga budget, apuon man ikaw, no? So, sometimes, sa pag, nawas, no? Sometimes you have to change position, you have to, ako estudyante ka rin ka kung anong tinguon, no? About sex, no? Kung ang isa katao may asthma, o isa ka-partner, no? So that's why nga, anytime, any moment, maabot ang atake sa asthma, ang pasyente mismo nuya, no? Ang pasyente mismo, nagigilty siya, na daw pati iyang wife, no? Na-omit siya nga, talagian ko ba? Yes, Dok. So, Dok, paano ini mag-adjust, no? Tingong kaisa, hindi gini malikawan niya, Dok, no? Nga isa mo ka-partner na nagasuperar sang asthma. So, paano ini i-handle sa nga duwa ka mag-partner ya, Dok? Ito na, intindihan na yun, no? You have to realize na atong partner may asthma, no? Nauya na siya sa aton, no? Tapos, ini atong partner na may asthma, how they wish nga kabalo kita sa ilang sitwasyon. How they wish nga kaintindi kita, no? Nga kung anong himuon during emergency, no? How they wish na tani, hindi pa sila pag-isubra, ganyan lakalaga na daw overprotective ka sa ila, no? How they wish nga tani, normal lang yan po natin niya pag sa ila, no? Na, sa plaka, isubra na ganyan laka overprotected na daw halos na hindi sila kaulag eh. Bawal naman ito, bawal naman ito, no? So, ay, na-curtail na ilang freedom to move and freedom to decide. No? So, that's why, dapat, naintindihan na hindi ay sa isa. And how they wish na nakabalo kita kung anong humuon during emergency. Muna, how they wish na tani, naintindihan kita na during sex, no? Kinala nila ang inhaler, ang rescuer. Yes. Yes, Dok. So, Dok, paano mo naman niya, Dok, mahambal sa imo sining nga partner nga mayara ikaw sang asthma? Una sa tanan, siyempre, dapat papaluo mo siya, no? During your dating time, no? Getting to know you, no? Dapat papaluo mo na imo yung girlfriend na may asthma ikaw. Yes. No? And everything in the family, everybody in the family, plangga niya ako, plangga niya kuso, plangga mo ako, patunon ako, pati lang ako niya na talapitan mo. Yes, Dok. So, dapat i-plastar na Dok, no? Kung ihambal, kin nga mera ikaw sa ginasoprar nga asma. Kaya ti maka-apekto iniya, Dok, no? Sa, for example, ang ginagamit ni nga mga perfume o kung mga detergent na bisang imo sini nga partner o kung ang mga pagkaon na gusto sa imo nga partner nga bawal gali sa asma, nga may asma. So, Dok, ano ni ang mga bawal, no? Nga kung mayara kasang asma? Mga pagkaon, di Dok, for example. Yes, una ito tanan, bawal ang pwede na appear, no? Kinarasis ng mga chemicals, no? Tumakalagay ng mga sulfites, no? Nga with ito sulfur dioxide sa gas, sa stomach, na base magkakita ko pala, may asthma pa na siya dahil mag-atake siya kung yung exacerbation, no? Asthma attack, no? So, bawal ng tali, may allergic sa mga crustaceans, hindi mo lang mga sapat na kung ito, nagapila, no? Sayan, kayo, pinamos, sama mo, nagala mo no? So, bawal, kaya man,
Na, isang way ka ganyan katilaw yan ang ginamos so kung ano sila, pasimutan mo lang ganyan, ika-trigger na sila yun, no? So, bawal na yung mga pagkaon, masyado ka kulang sa mga chemicals, sabi ng tawag na FBC, yellow color number 5, no? Kung artificial coloring, para inakalabanan sa mga juice, no? Sa mga artificial juice, sa mga hindi ko na pagkakalang brand, no? Sa mga sixerias, no? Yes. Basta may yellow color number 5 sa ating farm. Okay, so amoy ina no ang mga pagkaon nga dapat gidlikawan kag sa mga partners dapat hibaloon kung ano ni ang mga bawal para sa ila sini nga mga partners at least nga malikawan tig hindi na ma-trigger ang ila sini nga asma kay ti anytime nya dok ano gini mabatyagan o kon maka-eksperyensya kagid sang asma. No, sabi pa kung nakagamit sa mga controller, sa mga prevention ng bulong, yung mga maintenance sa asma, no? Kung may kagagamit sila, kung sabi mo, ayaw ka na, so, siliftan niya, maka-upload ka sa trigger, no? Yes. Maka-pick-up lang sa hindi mo namin, kamaklo yung buwan, makasimot ka lang sa mga IP, kung ano sistema, kung wala ka gagamit daw sa mga preventer, o kung controller, ng bulong, na inhaler, so, takutan niya nga, gulpya all of a sudden, pagka-acute attack, no? Kung acute exacerbation sa asthma, ang isa ka tinutang mo para. Yeah, so among ina yan, no? Ang pagaymoon. So, Doc, paano i-deal ang asthma triggers, Doc? Yes, no? I-avoid natin. Hindi lang, hindi kita ang mag-pindo sa filter sa ating aircon, hindi kita mag-pagpat sa mga ulan natin, sa mga pundang, hindi kita mag-change ng beddings, iba lang yung ipag-change sila, kaya masimaklunin mo, bisa naman plate sa ventilador, hindi ka sa mga plate, no? Kaya mataplonin mo, ng pwede na tani, wala na sa mga masyadong isog ng mga perfumes, no? Perfumes, no? Mga muna sistema, so kung pwede lang tani man, ikaw mismo, pamonitor ni mo yung awas. So kung ikaw may asthma, namin kita ni meron kang pictometer sa inyong balay, no? Ang pictometer nila siya, natutubo mo lang siya bilang kinahuyok pala mong Carl, no? So, kinahuyok pa na siya, no? Tapos, mo ba't anday, makuha ng piston, paghuyok ni mo, patitira, mabalaan mo imo persa, no? So, huyok ka sa aga, huyok ka sa gabi, buta mo si mo notebook. Now, mabalaan mo na kung nga, kay sometimes na pulpi lang siya mag-persado pa siya, for example, no, 300, ako pulpi lang pa nag-100, huwag ka pa sa ginabatsyag. Dako, saan any moment, base mag-atake imong asthma, no? Kamuna, no? Munta na itong ginamonitor na itong pagi sa natawag na pictometer, no? Tapos, doon ka klase ang punong sa asthma, ang tawag na rescuer o kung reliever. No? Rescue lang, no? Ginarelieve ka, kaya man nakipot ang muscles mo, nagamay ang buo mo, pagsuyok mo sila o pag-nebulize mo sila, ma-relax mo muscles, ma-upgrade siya. So, nagnami. Ang isa ng kaklase na bisang way ka ginahapo, no? Tawag na preventer o controller, amo naman na sila ang mga kalaban sa mga inhaled steroids para nga hindi magubag, no? Ang tubos ang hangin sa sunod sa mga lining, hindi sila magubag. So, hindi ka dali-dali maging sensitive sa mga pollens kasi iba yung mga triggers, no? So, examples ang preventers o controllers, amo ni aton yung mga yan padala siguro, no? Inhaled steroids, no? May food nga mga tawag na itong balay ang agonis, no? Yes. Agagapi na siya pagkamit sa way ka ginahapo, kaya mo sila siya ang maka-prevent, no? Sa asthma attack, no? Now, karon, isa nagagamit ka na sa imo na controller, tapos may naklo ka bigod ang ng mga textile paint o mga pinta, pagdaw ginapo ka, pwede ka rin kagamit ng sigida sang ginatawag naman niya nga reliever, no? Na ang ating yung rescuer, amo naman siya ang mga salbutamol, no? Amo na sa mga nebulizers, no? Beta-agonist, ato ito nga marila sa muscles, no? Now, karon, kung sige aton gamit sang aton niya nga preventer o controller, kaya yung steroid, example, laplatan na iya magamit sa imo yang rescuer o reliever, no? So that's why ato sang advice, no? Kami nga mga doktor, bisan way kita kinahapo, sige hong gid adlaw ang paggamit sa aton nga controller, no? Kay kung hindi, kay man nakin pa check aton, no? Pasi karon niya abi mo manapit pa kali pag-agi mo sa saka lugar, may mabaho ton simutan tapos si dayon pupukar. Yes, Doc. So, dapat bit-bit gini dapat ang ini nga controller permi Doc, no? Para at least nga bisan diin kag kung mayara sa makapatrigger sa imo sining asthma, may dakpon kagid sa gilayon. Yes, dapat sa pabumbukal, isa ba lang hindi saktong paggamit na to, no? Ang isali magkatugan ni pasyente, no? Pasyente akong asthma sa clinic, kagdala nila ilang controller, ilang rescuer,
ginapademonstrate ko kung ano sila magamit. No? Kaya man sa hindi, sa paggamit, kanubod lang, no? Yes. No, kaya nga, kilala sa timing mo, pag-islit mo na, si klase na yung nalupok, isang asong ina. Ay, kung hindi ka naman, pag-sakto nga timing, nagabunggo lang si Mukuha, kadwa sa ilong, kanubod lang yan. No? Hindi bukal. Yes. Kaya nagani kung di pa nga sa liog, yun si the perfume ang paggamit ng bukal. So, sakto ang paggamit sa aton niya nga inhaler o meter dose inhaler bukal. So dapat dapat ang bulong Dok, no, para at least nga hindi iya masayang ang bulong nga ara mismo sa imo sining controller. So ining mga treatments nga ni Doc, makita gid iya naton ni sa balay o kung pwede gid naton mahimo sa aton sining nga panimalaya, Doc. Kumbaga may kumayara kita sa basic nga asma Doc. Tama, no? Kaga isa pa gyud bukal tani, no, panungdong mo naton. Ang nebulizer bala, no, hindi siya sa laho nga kasi ito nga daw magic cure bala. Ang nebulizer kay man iba niya, may nebulizer sa balay, no? Hindi na sila magamit sila yung controller, hindi na sila magamit sila center, no? Kaya may nebulizer lang sila para nga ma-rescue kung rescuer na. Ay delikado sa bukal kay nga aman. There are times hindi mo mapaktan base karon nga mas grabe ang trigger pag nag-inubag to kay wala ka gamit sa mga controller ng inhaled steroids. Pag grabe na yan, pag kipot na yan, kay man kung pumipot na gani imong tubo sa hangin, bisan ano pa nimo kapaaso iya bubukang hindi na magsugod ang aso dito. Kasi mo nga tubo sa hangin. So ang gagawa sina pang itom na yung pasyente gulpi, samtang na ganit sa balay, no? Hindi na ganit kalambot sa ospital. Amo na lang ang ginawa sa salakyan pa lang kay man nagasabi kay may nebulizer sa patay, no? So that's why kung ako lang wala taga-discardary sa isang nebulization sa palay kay nga padako sang ito na to yung na danger, no? Kung ni-sakto kag sa pa way labot sina ang nebulizer naton sa balay, no, nga ginagamit naton para mapunapuon kita, may isa sa tiktong namin, no, naganubo ang imo nga potassium, no, ganubo sa dugo kay ginadasok niya, ginatulod niya potassium halin sa blood pagkato sa cells. So bang lupo na ganing potassium, no, ning electrolyte lang ang potassium sa imong dugo ano matabo sina guluya mo muscles. Hay ginahapon kapag nadaan, no, amo nag-isabada, kita mo ganing gulay sa pasyente, no, gulpilan ng luya lang pak tumpada yun, no. Okay, masyado na panubo sa potassium siya nga tubo tungod sa paggamit niya ng beta-2 agonist ina, ay isa pa ang heart mo nagalibagon na, no, kung masyado na panubo man imong potassium. So that's why delikado patamaan. Kung may nebulizer sa balay, please halungin din na siya. May isa pa danger, no, ang paggamit sang nebulizer sa balay kay nga man, ang matabo sila mong bukal, abi mo bala kay tungod nga nag-nebulize ikaw, nagkataas yung oxygen sa dugo. Insigid ka, sala, no? Sala, kaya nga kung may nebulize sa ikaw, mas una anay abri ang ining ugat sa imo yang alveoli bala. Sa diri, pasunod ikaw sa puta sa imo nga nalak sa radyan kabiluan sa oxygen, no? So, patubuhan sa babaw, and then may kang capillaries na nagalibot sa imo nga alveoli sa lung para mabiluan ng oxygen. Ang gauna abri, mag-nebulize ikaw, hindi ang tubo sa hangin. Mauna abriya ang ugat na ginagyan sa gamay nga ng pulang nga dugo. Kaya mabatong tali sa oxygen, kahulat, no? Kaya maguna si abri, wala pa ka-abri ang tubo sa babaw, ano matabo, wala sa oxygen, nag-agi lang kaya ang pulang nga dugo, o wala sa oxygen, nagbalik sa imong sirkulasyon, wala sa oxygen, tapat pagigya na naglubo iyang oxygen, no? Ang tawag natin is ventilation perfusion mismatch. So, mas delikado po gali, no? Kung mag-nebulize ikaw, na wala ka sa ginabaton nga oxygen at the same time. So that's why kailangan mag-nebulize kita at kung kita sa emergency room. So, ang ako talis ng advice, no? Kung napuon di man ikaw, bisa nag-inhale steroids na may anak ka ng controller, pagkapuon ikaw, bumba ka na lang, mas may pa-inhaler ka na lang yung sang rescuer, like salbutamol, for example, no? Doon sa tatlo mo kabumba, apat ka hindi gapon, diretso na sa hospital. Inom ka na dahil sa emergency kapulong, kaya ginampan si mo doktor nga pag nagkaso, abutong ka sa hapo, hindi ka na pa diretso hambal, pero makatulon ka pa, himna ni syrup ini nga steroids, although going to the hospital, bubukaran. So, kung baga gali Doc, may ara kung kaisa nga kung hindi insakto imo sini nga paggamit sinisang nebulizer, maalang-alang kita ya Doc. So, paano ini insakto nga paggamit sa nebulizer ya Doc? Una sa tanan, with supervision niya sang doktor, no?
dapat kung maggamit ng nebulizer, dapat may doktor sa balay, dapat namin gidatan ni ideally, no, may oxygen, no, kaya para itong batagina lang ang ventilator perfusion ni SMAS, hindi matabo, no. Kaya man sakta nag-apri ang imong ugat sa imong punta sa imong lungs sa nagawala sa oxygen, may oxygen ka na yung daan niya nagabulig para nga hindi niya bala maglubo pag itapat ay mga oxygen sa dugo. So that's why, ang sakto ang paggamit sa nebulizer dapat ito sa emergency room, hindi sa balay. No, that's why may mga barangay health centers na nagpangayot donation sa nebulizer sa ilayang barangay health center para po sa mga asthmatics. Okay lang na siya kung may nurse o kung may doktor nga nakabalo, no? Okay lang siya kung may oxygen tank dito sa aton nga barangay health center. Kaya kung ayaya, pag ginahapo na iya, it could develop, pailay lang all of a sudden into acute severe asthma, upon tawag lang ang status asthmaticus. And the patient may die before our eyes. Pailay lang. Yes, Dok. So, mo ni kaliya, Dok, no, kalabanan nga man nagpa-check up ang ila siniya nga mga ginahatag gidya, Dok. Sa una, uso giniya, Dok, no, ang ining nga nebulizer. Sa subong ti mas uso gidya ining controller kati do mas convenient, mas mag-an siya dalon kag amo ini siya ang pinakanami gid nga gamiton, Dok. Yes, man anytime, no? Anytime yan, hindi mo pakta mo, bisa naga-preventer ka na, no? Bisa naga-inhale steroids ka na tani, no? Kung hindi mo paktan yapon, mabuti yapon, may maitik na yapon si mo tubo sa hangin, nga magkipot siya. So, amo na paggamit mo isang reliever nga, nasalbutamol o kung bronchodilator. So, kung naglaan ka paggamit sa preventer, sa inhaled steroids, abuton ka man siyang hapo, dali lang yan makuha, kaya man, tutay ang bubag sa siton. So that's why, tamang inabumbok ka ng banin mo, no, imbes yung nebulizer, inhaler na kitang iyang, na rescuer, no, sa butamol, no, so kung hindi, kaya po madala, dito ka na sa hospital na daan, base pa malang masalbar ang kabuhin natin. Okay, hindi tapaktan mo, anytime niya, abi mo, okay lang mo lang ang hapon ni mo, pero galing sa sulod, grabe na ito yung hupag, no? Kaya isa pala bumbok ka lang ginatawag na itong palang pinakadako na problema sa pabulong sa asthma, no? Yes. Sabi na sa Pilipinas, ang ginatawag na underestimation sa pasyente. So, ang ilang minatawag na ginabatsyag. Kaya ang tao nga may asthma, andal na sila pwede sa hapo mo. Ay kada pa kung sa doktor, kung sa imong matsyag, sa imong hapo, okay lang daw. Okay lang, no? Kung isa kabalog niya, nga deep inside niya, grabe na yung bag. So that's why it really takes a lot. Kung may arak kita yan itong batang ilab lang pictometer, para nga sila mismo sa balay, mababalaan nila ang sakto nila yung persa sila ng bata. Okay, so mas mayo gali, Dok, no, kung may amuin na nga equipment para at least hibaluan kag at least nga maagapan man bala, Dok, no. So, Dok, ini may posibilidad nga ang asthma maguntat, Dok, hindi na magbalik. Kamagyan mo bukar? Ang asthma, Dok, may posibilidad nga maguntat na hindi na magbalik bala, Dok, o kung sakit na gid ini siya. At yes, Dok, okay man chronic yung isang balatian. Sad to say, no, madula matod ang mga symptoms, no? Madula mo yung symptoms, pero ang hubag, ang bronchial hyperreactivity, para igagapon, no? So, papiling siya igagapon yung bukal sa sulod sa inyong baga. So, patulingon, no? Manami ito ikaw, okay lang mo pumatyagan, for example, ito, ay na overcome ng asthma, kaya pag-abot niya sa gamay siya, may asthma siya, pag teenager niya, pagdakon na dula na, no? Salamat sa Diyos. Pero, ang bronchial hyperactivity, ang pagkapula, ang paghubag, ara na nagyapon. Nagahulat na nasa sigpo, pailayo lang, no? Humukal nga adult ka na, base magbalik sa liwat. Ang kalabanan sina sa pagkambyo sa trabaho. Sa una, okay na siya, kaysa opisina siya. Isa, ilo siya tukaro sa lugar, sa may dagat, no? Nagamo sa mabahong nila. O, nagkatso siya tukaro sa kaping tapani, kaya na-promote siya. Sa ilo, sa kumanipuro sa pinta, o naging manager sa sandat sulinahan, no? So, na-trigger liwat, nabalik naman sila yung bubukar. So, meaning, pabalik na siya, forever and ever, ara ganyan hubab sang tao may asthma. So that's why ganyan na dapat regular ang check-up sa inyo na doktor para nga kung sa salakyan bala, regular ang check-up sa ato niya makina sa baga po. Yes, Dok. So dapat kung may asthma, regular check-up gido kay ini nga sakit, madula siya pero may posibilidad gid nga mabalik sa gihapon, Dok. Tama gina, no? Labi na sa mga tipo tikurikit, dinman sa buong August, no? Ang pasyente na natakap magpukan, number one, mahal ang tanan, mahal ang konsulta, pero
please, no, panunduman talang tani, niya nga, any moment, basi may matabo, hindi dapat matabo. So that's why, Pitaya Bumbukal, no, we will always try our best, no, na maatagi sa aton niya nga health information, pagi sa imong nga programa, no, and pagi sa sini, kabay patani nga nakapamukapukaw, sa una nga ang asma, hindi iya sa mga koordinadyo nga balatian, no, na ma-overcome natin, because it may happen, hindi ito mapaktan anytime. Kaya kung may ara kita nga preventer, isa way naginahapo, sige yung hindi ang paggamit siya. Yes, Doc. So, Doc, ay ning asma ni Doc, no, kung lang taon, isa man siya sa sintomas sa COVID-19, Doc. So, ano ni ang kinalain diri, Doc? Yes, no? Effective siya na pamangkot. Kasi during the time pag-lockdown sa COVID-19, damo na kalamatay sa asma, no? Kaya wala naka-follow up sa doktor, no? Wala na naka-check up, kung ano namin nagkagkalsabo sila yung malawas, no? So, tapos, siyempre, in times of COVID, no? COVID is a viral infection, di ba lang? COVID-19. Yes. Virus na siya. So, ang COVID-19, pag natapos ito sa COVID-19, na matabong na sipon ikaw, no? Gahulog pa mo nga tubo sa hangin. That can trigger asthma attack. Kung may asthma na kita ng pasyente bubukal. So, that's why, during COVID-19 crisis upon pandemic, no? Kami lagi gagapon niya aton niya nga inhaled steroids upon ang aton niya preventer bubukal. Yes, Doc. Kay tingi bandri, Doc, to nadlock ito, Doc, no, tasang time nga kasagsagan gid sang COVID-19 no, kung nagtaas gid ang kaso sang COVID-19 ang iban, Doc, no, ini sila, nahadlock ini sila nga magpa-check up, kay ting iban diri nadlock nga iga-isolate kag quarantine ini sila, Doc. Yeah, tama. Nakagamo sa nagkalamatay, no? Ng mga pasyente may asthma during the COVID-19 sa kasagsagan pa, labi na sa Delta, no? Sa crisis ito. Damo sa nagkalamatay may asthma, nga. Kaya number one, so gani yan nga, kay abi nila, may asthma sila, hindi sila pwede mabakunahan sa COVID-19 vaccine, no? Yes. Why sa kabalo, mas tapat gani dapat mabakuna sila sa COVID-19 vaccine para na may antibodies na nga proteksyon na hindi sila madali matukan sa COVID. Hindi sila dali sipuno, hindi sila dali magkakaso, no? Hindi sila dali magka-asthma bubukal. So sa mga may asthmatic subong, way pakapapakuna, pabakuna na talagaan. O kung na nakagin ng pabakuna, nahadlaw mo pa-booster na nga daan. No? Kami nga mga health workers, ako ya for one, no? 4 na kuya ka-shots na nabatong ko sa COVID vaccine, no? Yes. Na puro kong humulugo sa kumo, sa ino papagutanan, no? Yes. 4 na kuya ka-shot, naka-second booster. Ako, kaya simple, everyday of our lives, expose kami sa pasyente, no? Yes. Ako nasawang, no? Cancer na siya ng warrior, breast cancer survivor, naka-4 na siya ka-shots man sa COVID-19 vaccine. Ang iban sa aton, masilita nga kalabanan, no? Kaya according sa statistics, wala gani isang first nga COVID booster, no? So, sa mga nadyo pa booster, labi na kung may asthma, pa-booster na silang gaano ka. Yes, Doc. So, kay Doc, ang sintomas ng COVID-19, kag ini nga asthma, do amo-amo lang gid ini sila, Doc. So, dapat nga mayara sila kitaya sang panaming para at least nga hindi kita matamaan kung anhan kita ka COVID-19 niya, Doc. Tama gina, kung may asthma ikaw, may gong ka sa COVID-19, ang sansa nga malumos ang mga bata because of pulmonary edema, dako gidya. Dako gidya sansa nga malumos ikaw, kung may asthma ikaw, pag-iguong ka sa COVID, bumukal. So that's why, vaccine gidya ka kung bumukal. So, gigali, Doc, no, dako gini nga bulig, ang ini nga bakuna sa may mga asthma, no, kay madasig ang pag-trigger. Take for example, syempre kung nagahilanat ikaw, Doc, hindi gid matula ang sipon kag ang ubo, Doc, no. So muni ang isa man ka mga sintomas sang asthma. That's why nga kinahanglan ginaton sang bakuna kontra COVID-19, Doc. Yes, that's very, very true, no? Kinalagit ang bakuna, no? Now, may kapamangkot, sabi, titidok during sex, no? Ano naman ang kung hindi ka pag-atasino Yes. sa asthma, no? No? Kulat to pablaihan, kulat to paanay naton, no? Na kung kita sa hapo during the sexual act, kung pa paggamit ta sang reliever, no? Sa salbutamol na inhibitor, no? Yes. Sa punta na sorry, no? Kamuga pa na po nga. Yes. Ang bukal, hindi na kita magulat, no? Yes. Kapalo kita nga daan, nagpadulong isa sa sexual activity, no? Hindi na kita magulat nga in the middle of the pumping action, kulat po na nga po, kita mong pabumbat na ma-interrupt niya ang act, no? Sa meaning, sa foreplay na daan, o kung wala pa yung daan, bumba ka na sa mga reliever, no? Tuyok pa na daan.
Okay. So, nautod kita. Oo. So, maghahatag kita liwat, no? Bombo Mike. Nautod kita kay Doc. So, balikan nato liwat si Doc, no? Kay Tini, dako mahining bulig sa aton sining nga mga kauturan, nga mga may mga partners, so kung mag-asawa bala, no? Kay hindi man malikawan, nga mayara sa mga asma, ila sini nga mga partners sa mga kabombo. So, mas mayo, gidjaya nga may baluan ini naton, mapalapnaag nato, no? Ang information regarding ni sa asma. Kay do halos tanan, gid, o kung mayara, gid sa nga asma, no? May mga kalululahan nga may mga asma. So ay ning asma nga daan hindi ni siya dali-dali gid na kung hindi niya madula, no, madula man ini siya, pero may posibilidad nga magbalik sa gihapon na mga kabombo. So aton panibalikan si Doc, no, mayara pagkita panyempo nga makuha naton ang mga impormasyon regarding ni sa asma mga kabombo. So hindi naman niya asma in cama naman o kung asma in bed naman ini, para naman ini sa aton siniya nga mga kauturan nga may mga partners nga mayara sa nga asma mga kabombo. So madako-dako man ini nga bulig, no, para sa aton sini nga mga kauturan nga mga impormasyon, no, mga madulong manaton sa ila mga kabombo. So latato nato, no, nga makonect kita liwat kay Doc Cesar Yap para at least nga madugangan ang aton sini nga impormasyon na mga kabombo. Dako gini nga bulig yan, no, dapat maano gini naton para at least nga may himo kita kag mabuligan nato ng aton sini nga mga kauturan nga mayara sang asma, maintindihan naton kung anong ila siniya nga sitwasyon, kung anong aton sini nga pwede mahimo sa ila, kung anong pwede naton nga mabulig sa ila mga kabombo, para at least nga do lang ini sila, no, naga-live ini sila sa gihapon nga do ka normal lang, nagapangabuhi ini sila Japon nga ka normal lang nga pareha sa aton nga wala yasang ginabatsyag nga asma mga kabombo. So ari na liwat si Doc Cesar Yap. So Doc, pasensya na inautod kita. O balik kita liwat, Doc, sa aton sini nga tupiko. Yes, kumubuksan, no? Bago ko lang inambal, no? Dahil yung sige lang naman sa FB Live, no? Kung bilang isa ka girlfriend, sa isa ka boyfriend niya may asma, bilang isa ka asawa, sa isa ka misis, sa isa ka mister nga may asma, dapat kabalo kung ano ila kinabatsyag during asma ka, no? Na hambak ko na, dagan kita sa saka panaog na, sa control lang, no? 5 beses na saka panaog pagkadagan kita kay way mantay asma mo, pero siyempre hapo. Pagkatapos sina islita mo ilog bala, no? Tapos ginawa ko sa stroke. No? Amo na ang ginabatsyag, kung may during acute asthma attack sa isa ka tawo nga may asthma, no? Na while labot na kay man nakipot mo, kinakilala mo sa oxygen, kilala mo hangin, pero barado ang imong tubo sa hangin kay stroke lang mo ginawa, amo na iya ginabatsyag. Way labot sinabi mo, Carl, ang iya pa natakulpa, kapag hindi na magbalik. Ang pag-apply sa iya ka-stroke na, no? So, that's how they feel during acute asthma attack. So, that's why, dapat kay City kita, hindi tapos baliwalaon, kailan na, no? Yes. No? And it could be life and death for them, Yes, Doc. So, Doc, may ari ni kung kaisa nga, kung ginabatsyag, wala upo din nila, for example, sa asthma, meron kung kaisa nga pangita sang poyo, o pareha Doc, no, sa ginapakita mo plastic do butang sa ulo sang mayara sang asma. Amo ini ang first aid kumbaga, Doc? Ang bumbukal? Kung kaisa miyari ini gagamit sang puyo or ang pareha sa ginapagwa naton sa aton sini nga Facebook Live nga ginaputos sang plastic, amo ini ang isa sa mga first aid. Ulay na iya bumbukal, no? Ina naman niya sa hyperventilation syndrome naman niya, o kung anxiety attack, sa panic attack naman niya, nervous naman na yan, no? Ulay naman niya klase. Ang sa asthma niya, ginapulang sa oxygen. Ang sa panic attack, ginapulang sa oxygen. Kaya nga, ang may ginapanungtong palang malain, nung may gitultap sa una, ginugtong na ginrate sa una, kitaas niya pag ginawa, may si asthma. Okay. Brancha karon sang oxygen, nagkamay ya carbon dioxide, yaman napagwa ya, no? Hyperventilate siya, ay delikado na, kakuro-kuro ka man sila, galingi man imong ulo, ginahapo ikaw. So, para naman niya mabalik ang carbon dioxide, no? Kag mabuhin-buhin na yung oxygen, napaginawa naman sa supot. No? Pwede nga supot lang yung puro, gidya ako, di medyo tayo mga abri. So, para lang gidang iya, nga may device lang yung apagsulot sa oxygen. At the same time is, mabuhin-buhinan man niya ang
ang pagwas ng carbon dioxide, no? Pero sa asthma attack yan, delikado yan ang butahan natin sa support kay man kaput sa natin sa oxygen bukal, no? Salamat sinang pamangkot. Yes, Dok. Dok, kay tige, do alos na do na curious ang kita bala, Dok, no? Kay do amo ning usually nga ginahata gining do po yun ng ano bala, Dok, sige, tawag ang gining do po yung color brown na bala, Dok, no? Do amo na usually ang ginahata. Pero hindi na siya mas mayo gid Dok kung mayara gid maintenance, kung mayara ikaw yas ang asthma o kung magpa-check up kid sa aton sini nga doktor ya, Dok. So Dok, mayara kapag sa mga informations nga gadugang para sa aton sini nga mga kultura nga may mga partners nga mayara sa mga asthma, Dok. Yes, so dako akong kalipay, no? Nga sa sininga tion nakatagita sang ginatawag natong information parte sa asthma bumbukal, no? I-recap lang kadali, no? Ang asthma is a chronic disease, no? Madugay siya nga balatian nga wala ni siya sang siliga cure nga siliga hindi na magbalik ara ginagapong permiso kilala niya makontrol na gilang nato, no? Kaya man pabalik-balik na siya kang asthma ginasinan is hubag sa tubos ng hangin nga persistent din na siya nga mabalik-balik, so that's why kilala gid nato niya ang preventer, no? Ang asthma trigger din sa iba nga mga triggers yung tawag natin like pollens, fumes, gasolina, pinta, ako gani pitilpin lang nga pinangatsin ako dayon, no? Pao na pitilpin, no? Na so posible man na sa asthma, no? Ang isa ka delikado sa asthma ginatawag natin nga acute severe asthma o previously known as status asthmaticus nga ang pasyente mapatay sa atong natubangan kung hindi kita insigida kung isa ka ang manupulong magkapanik, no? So that's why we have to be very very uptick, no? Sa paggulong sining acute severe asthma iti. So ini siya acute severe asthma ini siya may mga palatandaan nila siya, no? Number 1 sina dasig ang pagginawa, hindi nakapal diretso, tapos mamo na siya, palang gitob na siya, palang dalom niya ding mga sa area na yun, no? Dasig yang pagginawa, dasig yang putok titik sang yang heart, dalan niya sa hospital, hindi niya pag nebulize pa, nga base pala mag-ayok pa, no? Insigida dalan na ya. Pero kung mild man lang atake, for example, tilawil anay ang rescuer kay man adlagda ka man yung kagamit sang kwan mo sang imo yang reliever o controller, no? Nga inhaled steroids tilawil anay, no? More often than not, no, kung mild man lang i-atake maabay man sa liwat kay man ang ubag na maintain niya sang imo yang reliever, no? No, tapos naman namin kita ni kung may kita nga 5 kilometers sa balay, no, yung kunin mo parang balay mong persa kung ano ka persado ako to nga kay paano makita nimo nga hala nagtupo sa bako persa basi matake ni kon sa gabi. So rescuer, preventer, example ng preventer amo ni aton nga combination sa steroid kanang acting beta agonist, no? Na so asthma sa paghigugma dapat instintiyo naton ang ginabatyag sa atong paghigugma na may asthma kay kung hindi mag-aaway lang kita, no? Nakapagulagay pagani, no? Then keep active, no? Hindi na magsigarilyo, kung nagsigarilyo kontrati na, no? And during sex what to do, siyempre hindi na pagulatan in the middle of sex amo pala pagpumpa nimo kung napuon ka wala pa kasugod pagpumpa na dan si mo nga reliever, no? Na kay basiya karon tuluya to karon niya nga dalon to pay mo sa hospital kung atakiyon ikaw, no? Kondom hadong kita ka man mayara man niya nga allergy sa kondom, no? Na no sa kuan so halong kita and saktong paggamit sa hapon aton niya nga reliever. So with that, bumbukal kapag patani, no, nga sa paugdanay naton, no, sa paghigugmaanay naton may asthma man siya pag wala, pero kung may asthma man kabalo na kita kung naton himuon because love knows no bounds, no? Basta plangga mo sa katawo, may asthma man siya kung wala, kung may asthma man siya kung plangga mo siya, plangga mo gina siya gyapon, no? So we have to cherish the moment. Samtang buhay pa kita, life is short, no? Keep informed, be happy, no? Na kita kapati ang pasyente nga damo na baluan nagalawig sa kalibutan, no? Patient informed, no? Is a patient alive. So keep helping others. Okay? So sa ngalan ni Bombo Carla Defensor and Dr. Cesar Yap Jr., wishing you a very happy Sunday. May we have a very fruitful week ahead of us tomorrow. And madamo sa bumati, inyo abyan, Dr. Cesar Yap Jr., Basta Radio, Bumbo. Okay. So, ito no, si Doc Cesar Yap. So, Doc, thank you so much, Gidya Doc, no, regarding ni sa pagdulong mo sa impormasyon sa asthma, kung anong paghahimuon sa aton siniya nga mga kauturan, kumiyara sang asthma ang ila siniya nga mga partners, o kung na mga basic nga pwede ginaton nga mahimo
para ma-is naton ang asma. So kung may nagkikita sa nga nabatsyagi nga do hindi nagkikita makahambal, na dunubudaya nagkikita maghambal, so mas maayo nga padulong na kita sa ospital, hindi balang mabudlaya nagkikita. So mas maayo nga idulong na naton sa ospital. Kung dalo na naton sa ospital, ti kung makaya-kaya pati kung may ara man sang controller no nga ginahatag ng doktor, amo na iniya ang maintenance nga ginahambal, so mas mayo nga gamito nini naton. So mas mayo gidjay ang controller no kay ti ini siya convenient mag-an ini siya bisan diin pwede ini naton madala mga kabombo kag amo na no ang ti dapat mahibaluan man naton kung ano ang paghimuon sa nebulizer para at least nga magamit naton sang insakto mga kabombo. So mo to no ang dulong namon nga mga impormasyon regarding ni sa asma mga kabombo no. So kabay pa nga madamo ang inyo sini nga natun-an regarding sa aton sini nga tupiko subong nga hapon. So mga kabombo, nagakulabos na ang aton sini nga oras. Magakita-anay naman kita liwat sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. So happy Sunday mga kabombo. So standby kita sa masunod nga programa, ang Bombo Report, Sunday edition na pod kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan, ang inyo nangin alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may
pandemic. Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Bumbu Report Sunday Edition. Pizza 7 sa bulan sa Agosto 2022. Nauna karon nga Domingo sa bulan sang Agosto. Iwan kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa takna nga las 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon, pag-updang kita sa aton nga mga Bumbo reporters, subong man sa aton nga mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome nato nga matagpalamati sa bilog nga Western Visayas, subong man sa aton nga matagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa makita ang babatian kita pagi sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton nga balita lokal. Isa ka bangkay ang nasapuan dito mga kabyanan nagasabaybayon sa sa higat sang baybay dito sa Dumaguete City. Ibalo nato nabi kon ano gimaningin kamatay kay initial report daw na lumos. Pero ang katingalanan diri kay ang ining nasapuan nga ginpayag na lumos daw may ara siya sang iyang ginasuksok ba sang scuba diving. Buti nga ron nga diver ini, naga-dive man ini. So, pero paano na lumos? No, nga na lumos ini siya. Ano ibalo naton karon kung bala may foul play o kung wala, ining kamatayon sa isa ka lalaki nga nasapuan dito sa Dumaguete City. Kag sa pila pa ka mga balita lokal, ang mga informal settlers sa Barangay Banago, sa katapusan basi makaangko na ni sila sang ilagidya
nga puluyan nga makabig na nila nga ila matapos nga isa ini ang Barangay Banago sa mga recipient mga kabayanan sa sining housing project sa siyudad sa Bacolod. Nga sa diin daw dra mismo sa Barangay Banago mapatindog sang housing para sa mga informal settlers. In pagkatunatuntong patrol si Bombo Carla May Defensor sa Barangay Banago agod hibaluon kay bagkwa sang pila ka mga pahayag gikan mga kabayanan sa mga pumuluyo nga mga informal settlers. Tanaw naton kung ano ang ilang paglantaw sini sa housing project nga ipatindog sa siyudad sa Bacolod para makaangkon sila sa ila kaugalingon nga puloy-an. Kag man kaupod man naton karon si punong barangay Ricky Miharis, ibalo naton kung ano gid kadamo ang mga informal settlers kag kun pila ka porsyento sa kabilugan nga mga informal settlers sa Barangay Banago ang maka-avail sa sining una nga housing project nga ipatindog sa nasambit nga barangay. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, ang paghatag sa kay PBBM o kung President Bongbong Marcos sang special power ang padayon nga ginaduso ni Congressman Salceda. Mga nagkalamatay sa airstrike sa Gaza naglabot na sa 32. Lakip na diri ang anom ka mga kabataan. Ini ang gipayag sang Palestinian Ministry. Ang ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa o kung sa sining palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Mga kabayanan, antes kita magkakuha sa pila ka mga reports gikan sa patrol. Diri kita anay sa lakat sang panahon kay sige-sige lang gid gyapon ang pagtupa sang ulan. May na lang gani subong hapon kay diri sa siyudad sa Bacolod daw wala magtupa ang madamol nga ulan, no? May ara abi kita gin-experience nga low pressure area. Pero nagagwa na ini siya subong sa Philippine Area of Responsibility. Ang mga pag-ulan-ulan ng subong gindala ini mga kabayanan sa hangin nga habagat. Nga mo na dulot sang pag-ulan sa malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas. No, hangin nga habagat. Ang tawag siya ni monsoon rain. Ma-experiensyahan, no? Kay kunin nakagwa na ang low pressure area sa Philippine Area of Responsibility, pero ma-experience sa gyapon ang magalumon mga kabayanan nga kawaan kag mga pag-ulan ilabi na gid sa tion sang pagkagat sang kadulom or tion sang kapunanon nagatupa ang ulan ug isa gabi igul piadala nagabubo ang madamol nga ulan. Kag ini ang maeksperiensyahan sa malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas. Base sa wind map sang Pag-asa, dako ang tsansa nga paka-eksperyensya ang bilog nga pungsod Pilipinas sang pag-inulan. No? Sa subong hapon kag tubtubwas. Ambot kon sa pila ka mga area subong samtang nga nagawakal kita diri, may pila gani guro ka area nga nagabubo na ang ulan. Ambot diri sa Bacolod kay kagina pagliili ko sa bintana daw wala man sang ulan, pero gaito manggalom sa kawaan. Kung ang Pag-asa maghambal, ginpayag nga subong hapon ma-experiensyan ang mga pag-ulan sa malapad nga bahin sang pungsod Pilipinas. Tuga ini sang southwest monsoon o kun hangin nga habagat. Kag bangod sini ginapa-preparar sa Pag-asa ang mga pumuluyo nga kinahanglan maghalong gid tungod sa posibilidad nga makaangkon sang pagbaha kag pagkatiphag sang pila ka mga duta bangod sang
mabaskog nga pagbubo sang ulan. Sa Metro Manila subong, naga-experience na to sa malapad nga bahin sa Metro Manila, naga-experience na to subong sang mga pagbubo sang ulan. So mani mga kabiyanan ang update kag kabay pa nga patihon nyo lang kung ano ang ginambal sa pag-asa kung mag-abiso gani nga maghalong gid sa posible nga pagbaha kag pagbubo o kung pagkatipag sa mga kadutaan lauman nyo dapat nga andaman nyo gid no kay basi bala magkalabiktima kamo way ta man na ginapangayo laing gid yakon maghalong kita sa tanan nga oras. 27 minutos banwa ang nakaligad sa taknang alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Balikan talang na dugay-dugay si Carla, si Bombo Carla May Defensor. Unahon talang si punong barangay Ricky Mijares do kay alas 4:30 ang aton nga pag-set sa iya no nga mangin kaupo diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Makuha kita banwa sang data kung ano gid kadamo ang mga informal settlers dira sa may barangay Banago kag sa kadamuon sang sini mga informal settlers pila ka porsyento ayhan ang maka-avail banwa no sang sining pabahay program sang siyudad sang Bacolod. Sige. 28 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Kung naman siguro dapat na high time na gidman nga ang mga informal settlers panghawanon na natin sila sa silang mga lugar kay para nga makaangkunas ang disinti nga puluyan nga makabig nila nga ila. Sa piya kalinya si punong barangay Ricky Mijares sa barangay Banago. Kap mayong hapon. Mayong hapon bumbudan kag mayong hapon sa nagapamati isang Bombo Radio especially diri sa barangay Banago. Mayong hapon. Okay, Kap, mayugid kag daw grasya giniguro sa barangay Banago nga ang isa ini sa pinakauna siguro nga maka-avail sa sining housing project sang siyudad sa Bacolod. Bumbudan no ang regarding na sa kay Councilor Vladi Gonzales. Oo. Bumbudan no actually nagkagto na din siya sa amon sa barangay Banago sa diin na ginunanon na sa amon sang upod sang barangay council. Sang iyang project nga gin eksplikarya man sa amon kagin painsindi man sa amon sa diin ining babae project kunan taon ta mayo gini nga project sa Pumuluyo. No? Kaya especially diri sa barangay Banago kay kabalo naman nga bumbudan sa barangay Banago ang tanan diya nga coastal area ya squatter gini tanan mong. Oo. Mas mayo nga ini ang babae project benepisyo giniguro para sa barangay Banago. Amo gani, oo. Actually dugay naman ning dapat pahalino ng mga informal settlers kay may mga relocation site kita o galing ang nangin isa sa mga nangin upang kun nga ang daw kabudlay gid nga magbiya mga pumuluyo dira kay ang ila rason daw dira ang ilang nga palangabuyan kun isa ilos na sa layo nga lugar do nabudlayan sila kuno Kap. Tama na bumbudan kay ti ang drink sa coastal ya actually kun wow ni sila why mawad di sa pangabuyan nila kay ti ang pangabuyan nila bye-bye amo diri sila gakwa sang ila pagkaon adlaw-adlaw nga tanan. Oo. May ara kasang data